City Administrator kag Executive Director sa Bacolod Emergency Operations Center, wala pa sang written resolution. Tingala ko ni gani blang sa mo kay amo gini ang kadamo sa gina question ko bukis ani sa aton nga amo opisyal sa gobyerno. Pati na ang sa NIATF, tingala ko, why hindi sila yan nag-kuan? Why hindi sila nag-teksanay? Why hindi sila nag-group chat? Why hindi sila nag-coordinate? Yang dapat, si Rocky, although nga siya ang presidential spokesperson, matters nga mo, ang mga bagay nga amo sini, parehos ang ma-announce ka iya, 5 ka tuig, pwede na pa nugutan, nga makagwa sa ilang nga mapuluyan. Hulakton tabla, anay bala nga may ara kita sang hambal bala ni Emang, may written resolution kita. Kaya mananggwa bala kung kaisa, masami kung tanaw naton, may mga pahayag ang presidente. Kung isa presidente, gin mismo ang nagambal. May pahayag si Roque, nga kung magsilingan ni si Roque, spokesperson, kabut silingan na sa presidente. May pahayag, tapos gulpi lang, liwato naman. Sa NAITF, liwato naman. Ang tao nagasalangisag, ang tao nagaka-confuse bala. Pareho to sa nagligad to, dumduman ninyo. Atong siling pwede na nga hindi magsuksok sang face shield. Gin-announce ng presidente sa meeting sa mga senador. Pwede na nga hindi magsuksok sang face shield. Hindi, nagguhat na itong mga balita. Gulpi lang yan, may nagwa yan o resolusyon nga hindi pa pwede. Ang Department of Health nagpamatok, ang NATF nagpahayag na sigihon gyapon, ang tao nagasalangisag, nagatalang-talang ang tao. Amo ni nga aton away sa COVID-19 daw yasang talang-talang ba? Gasigi lang saka sang kaso, kay daw talang-talang ang aton nga mga pahayag, ang aton mga opisyal doon nagatinalang-talang daw ay sila naga-coordinate sa isa kag isa antes magpagwa sang kun anano man nga mga pulisa, no? Kun ano man nga mga policies dira daw ay bala nagasinantuanay, way sila yan nagahinisog tanay, lain sa piyak, lain man sa piyak, sa uling tao gasala kun ano bala ang matuod dira, no? Like for instance, ining Resolution 124B. Ang 124B, nagapahayag ina mga ka-aksyon nga ang mga nag-travel nila, intrazonal travel na bla, ning magkadto ka sa isa ka lugar o sa isa ka probinsya, nagapahayag diri nga hindi na kinahanglan ang RT-PCR test results, negative RT-PCR test results. Amo na ang ginapahayag sa Resolution 124B sa National Interagency Task Force. Ma-present ka lang sa vaccination card. But silingon nga ikaw, may card ka na nga mapatuod nga ikaw fully vaccinated. Gana mo lang present ni mo in lieu sa baylo sang negative RT-PCR test. Amo nang nabutang sa Resolution 124B. Siling ni Executive Director Ang nga ginhold inianay ang Resolution 124B kag ipatuman ang ato ibalik to anay ipatuman gyapon ang Resolution 101 iyan niya sang National IATF ibalik anay ang Resolution 101 hindi anay pag-implementar ang 124B kay nagreklamo ang mga opisyal ang mga katapo sang League of Provinces of the Philippines. Yan hindi kaya yung resolusyon na kasiling mo ang 124B, pwede, depende sa mga local government units, kung pasugtan nila, nga batunon lang ang vaccination cards instead sang RT-PCR test. Talang-talang Ari naman isa naman ka bagay lang nagpahayag kay NIATF na reklamo ang mga local officials. Ambot ko na silingon na muna Kung ano man na nga mga pulisa, tani may ara malaging coordinate, di ba? NIATF. Before ka magpagawa sa resolusyon, tani nag-meeting anay, ang nagkakatabo sumong, tani gin-meeting wanay ang mga ang mga chief executives, governors, mayors, gin-meeting anay, areo, amo ni nga pulisa, ano sa inyo sine, no? Mabiting anay.
Ang kakatabo subong, mapagwa sila yung resolusyon, kag amo pag meeting, wala na lang na meeting, mareklamo ang mga local officials, pag reklamo, ti-hold nila, hindi na pwede yung antes mapagwa resolusyon, meetingon ana inisla, kag kung magsinusad na, hinusog tanay, kundi planchado tanan, pagwa sang resolusyon, ang gwa subong niya, ang kakatabo, mapagwa sila sang resolusyon, kag amo ang pag-meeting. Tani dapat, meeting anay, antes magpagwa sang resolusyon. Para nga hindi bala, ang aton away sa COVID-19, hindi talang-talang. Balikan kita, pagkatapos lamang sini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan. Second portion, kaupod si Aksyon Fred Salanga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44, no? Balik kita diri sa Action Report second portion. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, no? Tandugon ko lang ini ang iyasang sineko, bla. Kadumdum ko mga ka-aksyon sa mga nagliligad, aton ni ginatandog bisan sa programa sa aton sa kapihan sa aksyon, ginatandog ko ni bla ang parte sining kontrata sang sineko sa Kepco Salcon, ha? Si suliton ko lang, Kepco Salcon amo ni siya ang aton nga power supplier.
nga kontrata sa sulod sang 15 anyos nga nagtapos sa itong bulan sang Mayo. Antes na natapos, nagpatigayon sang bidding. First time in the history sang Sineco nga may bidding para sa power supplier nato, nagasupply sang kuryente sa Sineco. Ang nagdaog, Kepco Salcon gyapon. Kepco Salcon, sa una nga kontrata, may kontrata kita 40 ka megawatts, tag 5.42 ang kada kilowatt hour, no? 5 pesos and 42 centavos. Nagbid ang Kepco Salcon, iban pa mga bidders, so nakubalo sa ibang bidders, pero ang nagdaog, Kepco Salcon, sa presyo nga 3.29, nagbarato. 3 pesos kag 29 centimos ang kada kilowatt hour. Nagbarato. Subot silingon, kung nagbarato siya, kung di nga ma-resulta na sa posible, dako nga posibilidad kag matabugid, mabarato ang balayran sang kuryente sang aton nga mga konsumidor. Ay, hindi ko yun ng board of directors. Sila nila niya, may may nagreklamo. Niya, i-extend tanay niya ang kontrata. I-extend nila ang kontrata nga nagabakal kita sa power supplier sang 5.42 ang kada kilowatt hour. I-extend nila yung kontrata for 1 year mo na ilang unagin nga ginhimo. I-extend nila kay may reklamo. Kuno, hindi tayo pag-i-implement pa, hindi tayo pag-i-award ang 3.29 nga presyo, kundi i-extend tayo for another year ang 5.42. Sinong pirdi? Konsumidor. Okay. So, damo na reklamo. Ang natabo, ang Department of Energy nagpagwa sang isa ka resolusyon nga dumili sang sining 1-year extension sang power supply agreement sa KEPCO. Gin-prohibit, gin-dumili sang Department of Energy. Kag siling sang Department of Energy, ihatag na ang notice of award kag notice to proceed sa lowest calculated and most responsive bid nga amo ang KEPCO Salcon, pero ari na kita iya sa 20 megawatts nga tag 3.29. Siling sang Department of Energy, i-proceed nyo na to, hindi pwede, ginadumili ang pag-extend sa kontrata. Well and good, di bla mayo. Ti ang kamapangkot subong, atong ginbayran, kita gabayad tadlaw mo. Ang ginbayran to, nga 5.29, to di na ginapasa, kundi sa konsumidor. Ti mayo niyo, sining si amigo ko bala, si Bibot Song, sekretary ini sang Sineco, member Consumers Owners Federation, nagpadala sa sulat sa Sineco through Attorney Danny Pondevilla, ang project supervisor sa NEA, kang acting general manager sa Sineco, nga hindi pag-ipasa, hindi pag-ipaabaga sa mga konsumidor ang ginbayad naton sa sining extension sa kontrata, kay hindi man to gali pwede, hindi pag-ipasa sa mga konsumidores. Tanawon-tanan nung sabat sini sa Sineco. But the fact is, mayo ni nga balita nga gindumili, ginprohibit sa Department of Energy ang extension sang kontrata sa sining kontrata nga mas mahal ang presyo sang kada kilowatt hour nga makaapekto sa mga konsumidores sang Sineco. Well and good. Salamat gid sa DOE kay nakita ang hindi amo nga ginhimo sa mga board of directors dira sang Central Negros Electric Cooperative. Okay? Las 6:49, magabalik kita pagkatapos lamang sining. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa
sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon. Aksyon Reports, first portion. Upod ninyo si Aksyon Fred Salanga. Second portion na tagaliya sa Action Reports. No. Balik kita diri mga ka-aksyon. Action Radio Philippine Standard Time last size 54. Tandugon ko lang ini blang do kasadya subong ni sa PDP Laban. Ang PDP Laban amo ni siya ang leading political party subong. Balo ka naman diri sa aton sa Pilipinas. Kung sino ganing presidente kag kung ano iyang political party, amo na siya ang drama na dinaguso ang tanan nga mga politiko naton. Das laga dinasok so ining PDP Laban sang chimpo ni Noynoy Aquino, sang chimpo ni Presidente Gloria Macapagal Arroyo, ni Presidente Noynoy Aquino, wala niya PDP Laban, gamay-gamay ni siya nga partido. Pagpungko ni Duterte nga presidente kag miyembro sa PDP Laban, abaw dito naman nagdinasok sila. Dito dinaguso ang mga politiko sa PDP Laban. Oh, so na pimintel na iya. Kag pila ka mga miyembro da. Subong aras lang halos tanan da. Daw nakuha na ni gani. Daw na kung sa ano pa bla daw na pahigad na niya gani si Coco Pimentel nga ang founder gis niya na kundi magsalang iya amay gid mismo, no?
si Anay Senador Nene Pimentel. Tiyari sadya mo, ang presidente sa PDP laban, ang chairman sina si Presidente Rodrigo Duterte mo, pero ang presidente sina si Senator Manny Pacquiao. Di kabalo naman kamo sang katabo subong sa tunga ni Senator Manny Pacquiao kag ni Presidente Rodrigo Duterte. Nawari hong masadya ining vice chairman sang PDP laban nga si Energy Secretary Alfonso Cuse kag si Deputy Secretary General Melvin Matibag, oy ginpahalin ni Senator Manny Pacquiao sa partido nga PDP laban. Way labot sila, isa pagid ka ang head sang membership committee nga si Astra Naik, ginpahalin man. Ay masadya ini nga sitwasyon sa PDP laban. Sadya ni sa kayo balantayan Gay lapit ang filing sang certificate of candidacy daw maguba ni ang PDP laban. Kay magluwas sa sining tatlo, nagtukod nga may authority pagid si Manny Pacquiao ang ginhatag, ang National Executive Committee nga nagatag authority kay Pacquiao nga magtukod sa investigation committee nga imbestigahan pa iban nga miyembro sang PDP laban nga naglapas sa constitutional bylaws. Although nga wala pa, way pa ginplastar kung anong bala ining mga violation nga nahimo sang sining mga miyembro sang PDP laban, pero masadya ni mo mainit ni sa nga politika. Di ni makaladto karon ining pahalin kag mabato bala sila sa sining pagpahalin sa ila or matukod sa partido o kung maintra sa partido dito ni Mayor Sara Duterte nga hugpong ng pagbabago, balantayan isa kay mante ang presidente, chairman kasi ang PDP laban, ginpahalin dira ang pila ka mo opisyal, ambot na nung reaksyon sinisang presidente, nagdugang pag hindi ang init sang medyo hindi pag-insindihan ay karon sa tunga ni Presidente Duterte kag ni Senator Manny Pacquiao. Galing si Pacquiao ato patusubong niya sa Amerika ga training kay maaway pa mo, mabuksing pa sa iya, mapitik panay si Senator Manny Pacquiao. Preparasyon man guro para sa eleksyon, pero balantayan kayo mga kaaksyon ang ining squabbling, internal squabbling sa pinakadako nga political party sa karon sa Pilipinas, ang PDP laban. Santon Plus Air nga abon. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo.
mga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Report second portion. Kaupod si Aksyon. Aksyon Fred Salanga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:01, no? Happy birthday lang kay Mayor Bing Leonardia, no? Nga naga sa ulo siya kadlawan karon nga adlaw Hulyo 10. Mayor Bing, happy birthday, no? Sa tanan nimo nga mga nagapalangga ka nagasuporta sa imo, damo sa naga-text dire, damo sa nagatamyaw. So happy birthday Mayor Bing Leonardia. Standby na sa Aksyon Balita Morning Edition. Magasunod sa dili lamang madugay. Sa ngalan ni Aksyon, Fred Salanga, ang inyo dinalagad Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. For longer life. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,